Sa amo sadto iyang tion nga nagpalupok suno sa ligasyon ining si Police Staff Sergeant Nico Galvisolo kag may gintayaan pa nga sibilyan. Tindi kun tani subong nga mga panyempo nga makahimo sang sala ang aton sini nga mga kapulisan. Kay kung madumduman nyo pa banwa, manami ng relasyon sang komunidad, sang pumuluyo sa aton sini mga kapulisan. Daw halos tanan nga mga impormasyon, hilabi pa kung may kang tanan sa illegal nga druga. Gasugid ayon ang mga pumuluyo sa aton sini pulis. Naga-coordinate, nagahatag sa mga information. Ti karon iya kon ang pumuluyo naman ang komunidad matubuan sang kakulba sa pulis nga basi magpinalupok, basi magpinanaya-naya. Kung ini nga nakainom, why taman gina-generalize but sa kasubong sini nga natabo sa kay Police Staff Sergeant Nico Galvisolo? Makatuga naman ini iya sang makabing naton pilas sa nagamaayo na kuntani nga relasyon sa pagbalik ng kuntani isang salig sang komunidad, sang individual, sang mga pumuluyo sa aton sini kapulisan. Tikabay pa nga tutukan gid ini sang regional headquarters kay sandig iya sa Iloilo City Police Office, why sila sang supervision over sa kay Staff Sergeant Galvisolo kunti amo iya ang regional headquarters. 14 minutos nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumalik ka banwa. Pasado na sa first reading ining ginaduso nga magmando sa pag-issue sang citation ticket sa mga traffic violators imbes nga kuhaon ang driver's license. Basi ano man do makabig ta nga redundancy na ini. Kay daw given naman na iya banwa kag since then amo sining gina-practice nga kon may ma-apprehend ang aton sini mga traffic enforcer sa mga violator ingina-issuehan gyud man na citation ticket. Pero hibaloon tani karon kay amo ning ginaduso sa bahin iya sa City Council kag natublag kag ginang sesyon sa ngaton sini nga mga konsyal bangod nga may na-detect nga aso kag sandig sa pagpangusisa may nagaluto kuno sa sulod City Hall sa diin sila galuto na balikan tay ni kaupod sa kay Bombo Angel Tan matapos sa pila ka importante nga mga panumdumoras na kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan na. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa Udo. Check naton ang balita ni Bombo Angel Tan. Ining proposed ordinance, the amendment ini kuno, no? Sa existing ordinance nga ti imbes nga mag confiscate sang driver's license, i-harmonize na lang sa mando sang DILG or sa memorandum circular sang DILG nga ang mga traffic enforcers ang local government unit ang wala sang poder nga mag-confiscate sang driver's license, magluwas lang kung ini sila ang deputized sang Land Transportation Office. Sa dugang sininga detalye, check taton balita ni Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Bombo siyang pasado na sa first reading sa Iloilo City Council ang proposed ordinance na nagamando sa pag-issue ng citation tickets imbes nga pagkumpiskar sa mga driver's license sa mga traffic violators diri sa syudad sa Iloilo. Ini ang pag-amyendar man sa Section 1 kag Section 3 sa Ordinance number 338 ukon ang ordinansa na nga naga-empower sa mga kapulisan kag mga traffic aides nga magkuha sang mga o kung magkuha sang driver's license. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Sadri Cabaluna, chairman sang Committee on Transportation, iyaging pahayag nga gintakasila sa may Section 1 ang nagapahanugot sa mga policeman at traffic enforcers sa ang ilang agahumbomot siya mga makakonfiscate sang driver's license. Sa may Section 3 naman, ang pag-ilis sa 48 hours to 72 hours na tiyon para sa mga traffic violators nga mabayaran ang ila ticket sa opisina sa City Treasurer's Office. Kag kung sinuman mambotsam ang hindi makabayad sang ila citation ticket nga ginhatag o kung sa ginhatag na oras within 72 hours, filean ini sila sang kaso sa may Municipal Trial Court sang City Legal Office. Sunod kay Councilor Cabaluna, nagagwa nga though less complicated ang ini nga pagsulundan pananglitan matigayon bangod inline ini siya sa Section 29 sang RA 4136 o kung ang pagbutang mandi o kung dapat gid lamang mga deputized agents sang Land Transportation Office ang maka-confiscate sang driver's license. Patag ni Councilor Cabaluna sa iya pagtan-aw bilang abogado, dumas nangin paagi pa ini bombotsam nga pagsulundan sa mas hugot nga o na mas manginhugot ang ini nga pagsulundan para sa mga traffic violators bangod sa mahimo maapektuhan ang paggawad nila sang mga clearances bala bombotsam kung may mga pending sila nga kaso kung hindi mabayaran ang ila nga mga violation. Dugang pa sa natungdan in case nga may mga ma-receive sa gihapon sa pag-receive sang citation tickets, pwede gid sila mareklamo sang ukon mareklamo of a disobedience sa traffic enforcer bombotsam. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Sadri Cabaluna sang aton ma-interview. Well, tiyan mo na, because of a lot of issues and directives from the national government agencies, atong DOJ, DLG, and of course, the mayor also in recent pronouncements, nagdesisyon kita nga amenda ron na lang nato na Ordinance number 338. This will be effectively Section 1 niya, kakso na tong isa ka sentence, the last sentence, nga nangin basihan sa pag-confiscate sang license, no, sa Ordinance number 338. Without that sentence, so wala na mga otoridad ang aton, mga traffic enforcers, nga mag-confiscar sa mga lisensya. No? But may amendahan man kita secondly, ang Section 3, imbes nga 48 hours, mangin 72 hours ang from the apprehension, kung di makabayad sila. And that means 3 days, kag amo man na ang
reckoning period kung din ma-file na kita kaso. Remember, this will not mean it will be easier for them to run away from traffic violations because kung ako ganit palang tao na sa lawyer, mas masiot pagid ni sa ila, no? Kung hindi nila pagawaron ni ang ilang citation tickets, cases will be filed with the municipal trial court against them. So kailangan nila magkadto sa korte ato bango ng ilang mga kaso, and this will be put on their records also, no, kung magkuha sila sa mga clearances. So really may gyapon, no, may enforcement man gyapon ng aton mga traffic ordinances, albeit hindi na siya reliant on the driver's licenses, on the confiscation of driver's licenses. Councilor, since nga halin ni Mayor Gidman, sir, nga request sang ordinansa, sir, na-identified niyo as urgent halin kay Mayor Jerry Tranya, sir? Ever since we have been consistent man nga ginating ta ma-harmonize, diba? We've been trying to tell you that for weeks na. Kaya syempre may nanari-sari ng mga opinion. We did have an ordinance that gave us a basis for confiscation. We did have a court order that said it can coexist with RA 4136. So ultimately, when the mayor declared it, no, this was really the go-ahead, no, to tell us nga pwede na kita ka-harmonize with the national agency. Strengthen talang ang aton pag-file sang kaso. I think from the very beginning wala gid sang kaso man nga na-file. So I think one test case kung maumpisahan ini, ma-realize nila nga mas grabe pa gali ang matabo, no, kung filean ka sang kaso, no, nga for what you would believe a simple traffic violation, no. So yes, no, it helped a lot nga ang aton alkalde na mismo nagambal, go ahead, let's no longer confiscate licenses. Dako nga bagay na nga naka-proceed kita with the amendment of the ordinance number 338. Councilor, mas nagapati ka ba lang nga do hindi siya complicated compare sa pagkuha sang driver's license, Councilor? If you look at it, siguro now we're in line with the RA 4136, we're in line with the directive of DOJ and the LG. So less complications, no, less issues on this matter. Ang aton man lang itong na-determine from the very beginning kung ano ang mangin tikang naton. Pananglitan may nagabayularya sang aton mga ordinansa nga traffic. Ano ang aton mangin tikang? So diri kita, duwa ni actually yung tikang pagkakasang aton otoridad basihan nga mag-confiscate license kag pag-strengthen sang aton pag-file sang kaso nga ever since why man na obra, no. So hopefully this amendment will now be able to proceed with that aspect in the enforcement kag pagfailan sang kaso ang aton mga traffic violators. Understand also nga the same RA 4136 though does not give us authority kung hindi kita deputized to confiscate license. Ara gyapon dira ang ginatawag nga they must surrender or show their driver's license sa pagdakop sila. Hindi talang niya ma-confiscate, no? So ara gyapon na so that we can get the details of their licenses. Kung pananglitan may resistance gid kag hindi gani nila pagpakita, hindi gid nila go may disrespect. The same ordinance number 338 surprisingly may ara dira may ara da section, if I'm right, section 4 nga gahambal nga we can file a case pagidya over and above the traffic violation nga disobey ka sa aton traffic enforcer. Ang penalty very minimal, I think 500 peso fine. Pero isa tubtob 5 kaadlaw nga pagpriso si imo kung mag-disobey ka sang aton nga traffic enforcer, no, kung hindi ka magpati. In the same manner, may ara man da section 6 kung mag-bribe, may bribery naman nga matabo, pangilkil, may ara man da violation. So I guess interestingly, Ordinance 338 is very guiding, no, sa mga tanan nga mga tikang. Hopefully hindi ni mangin pamaagi nga magamay na gid ang pagtaha sa aton mga traffic enforcers kaya there's still mangipon gyapon, no, because of the strengthening of filing of cases. Kag number 2 naman, we like until now may ara man to training gyapon sa UP this morning until this afternoon. Ginatingwaan naton nga painchindi man sa aton traffic enforcer nga number 1 responsibility ginandan is management. No, we manage traffic. Then kung may ara gid nga dungol nga hindi gid magpasaway nagapasaway gid then that's when we enforce our traffic ordinances. Bombo siyam na batian sa mga kabombo naton si Councilor Sadri Cabalina, ang chairman sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council. All right. And sa piyak naman diri nga bahin bala bombo siyam sa mga kabombo naton na tublag ang pagpatigayon kay inagid lamang sang sesyon
bangod ini sa asong nga na-detect sang fire alarm halin sa ginaluto o kung linuto sa sulod sang Iloilo kung Iloilo City Hall Bombocham kay nagapadayon ang sesyon and nag-alarm ining fire alarm sa palibot sang Iloilo City Hall kag do nagpuros diri ang pila ka mga kung individual kag si mismo ang presiding officer si Councilor Cedric Cabaluna nga nagbulos anay kay Vice Mayor Ganzon nang nagpatawag o kung din pa-checker ni Amy sa gwa bala nga bahin Bombocham kung ano ini drill gid man ini o kung miara nga matuod gid man nga may aso o misunog bala Bombocham and upon checking sang Sergeant at Arms naibaluan nga aso ini kuno Bombocham nga nag-detect halin sa isa sa mga opisina nga nagaluto pero unidentified sa gihapon ang talatapan nga ni nga nagaluto ginaaligar nagaluto bala Bombocham kag sa mga kabombo naton actually diri sa may Iloilo City Hall mga niara na Bombocham nga random nga mga inadlaw na nagahuni ang alarm pero kay do is a drill lang man bala o kun parang do testing lang man regarding sa preparedness ng mga empleyado diri tila is abla Bombocham balsado hindi na lang mapatihan kung magtuod gid man nga may sunog kay from time to time nagahuni bala ang alarm Bombocham and so far ari bala pa ang nalantaw natin kung pamatian man ang kabahin sang nangin insidente natabo diri sa may Iloilo City Council nga pag natuglag man ang sesyon sa ina Bombocham. Interest of public safety. Will deliver his community part for recess. Recess. So you were requested to make a report. What were the concern? Sergeant at Arms? According to information outside, somebody in the office is cooking. Boss office? What's office? I heard that. Unidentified. Please identify. Okay. Boss according to the office of Councilor yan? Somebody was smoking, so it was Te ano plastada gin paunta to ang nagaluto gin anong natabo to sige ang ginpatapos gin ang luto Bomo Angel. Actually Bombocham since unidentified ini siya kag do wala man nabalaan kundi intong opisina iban gani sa mga kilala natin magambal nga base tangyok to no kon lo amunggo nga ginapabukalan mula Bombocham pero amo inaambal man sang pila ka mga empleyado din sa Iloilo City Hall tama gid man sa sensitive ining smoke detector the reason why nga gamay-gamay gid lang man tuod nga aso kung nagaturutig ang abi as rice cooker possibly gid man na detect bala Bombocham pero ang session after checking man bala kag pag-report nga do not that level gid nga tama ka harmful nagpadayon ang sesyon kag wala naman gid checkya kung diin gid man tong opisina pero if ever gid man mga Bombocham checkya ron natin ang bahay ni Mayor Jerry Tranyas kung allowed gid man bala ang pagluto diri sa may sulod sang Iloilo City Hall kay basi matabog gid man bala niliwat Bombocham kag mas mga delikado na sa bahin sang mga empleyado man diri sa may Iloilo City Hall Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Kuchiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang report. Well sa sining pag-amend sang pila ka mga seksyon sang existing ordinance at ikabay pa no nga matigayon ini para nga mabuhin-buhin na ang diskusyon nanay kag pagpinaisa isto nga sang dalan. Now, kag sa mga kabumbo naton, hindi but silingon nga citation, ticket lang na ang gin-issue sa inyo pananglitan nga makakommit kamo sa violation. I-disregard nyo lang or pabuyan-buyanan nyo lang. Dumduman nyo itong interview naton sa kay Mr. Jack Kunlo nga hindi magnubo sa napulo ang ginpasakaan sini nila sang kaso may kantanan sa mga way nagsapak
sa sining citation ticket matapos nga dakop sa aton sining mga traffic enforcer. Subong nagsugod na ang retraining sa mga traffic enforcer. Subong adlaw, as mentioned by Councilor Sedfrey Cabaluna. Siguro sa iban sini nga magpangalagad naton ti malabot naton si Mr. Jack Kunlo god nga makakuha kita sa latest update tuhoy sina dire. 36 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check ko this time balita ni Bombo Ria Mumblan. Ang Department of Social Welfare Development Region 6 nakanda magurong magbulig sa minor de edad nga na-involve sa kontrobersiya sa isa ka bar diri sa syudad sa Iloilo. Di perong pamangkot sina diri minor de edad gid pamanto or legal nang pangidaron sini. Ti sa karon nakapauli na ining nasambit sini iyang kontrobersyal nga babayi nga si Rakisha. Sa aton sini nga mga kabumbo, tinabatian nyo naman ang tuno sang mga statement ni Rakisha nga nag-ako man siya nga lain yang iya sini nga level kag tuman siya ka liberated. Pero bangod man sa public morals sa aton sini nga mga kabombo nga nagtuga gani isang kontrobersiya, tinabutang man ini siya karon sa limelight. Sa aton sinimatag palamati nga kung sa din nakaangko na sa nagkalain-lain man sini nga pagpangbasya sa iya sa social media, pero tino why man ang kuno labot kag daw walang pakialam, no, ining si Rakisha. Pero sabahin sa aton sini nga mga ahensya sang gobyerno pananglitan, preparado man ini sila nga magtanyag sang ila sini nga bulig. Bomboria sa report please kamin. Nakahanda ang Department of Social Welfare and Development Region 6 nga magbulig sa menor de edad nga naghublas kag nag-agaw atensyon sa mga tawo sa isa ka bar sa Iloilo City. Ang menor de edad amo ini si alias Rakisha, 17 anyos. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Carmelo Nochete, direktor sa nasambit nga ahensya, iya ginpahayag nga mga sang assistance kag sabton ang pangayo man sang local government unit pananglitan ko mga hindi sila sang assistance sa ahensya sa diin hatagan sang ahensya sang technical assistance kag resource augmentation ang menor. Ang technical assistance amo ini ang isa kasahi sang non-monetary intervention nga gindihon agud mapasanyog ang kapasidad sang local social welfare and development office base sa needs assessment kag epektibo nga pagpatuman sang programa, proyekto kag serbisyo sang ahensya. Kaangin na lang pinaagi sa training, ang demonstration sessions, workshop, forum, consultation, o sharing sessions, conference, coaching, kag mentoring. Samtang ang resource augmentation naman ang isa ka provision of support sa mga local government units kag local social welfare and development office para sa gilayon nga bulig sa biktima o minor kag pagpatuman sa iban nga mga LSWDO-led programs kag proyekto nga mando sang layi nga gin-provide sang existing DSWD o Department of Social Welfare and Development Policies and Programs. So kay Nochete, biktima lamang sang sirkumstansya ang menor bangod man sa iyang nangin family background sa diin kinahanglan man nga mas papag-unon pa ang aktibidad sang ahensya agud ma-regulate ang kaangay man nga insidente. Yari karon pamatian naton ang pahayag ni Attorney Carmelo Nochete. Diri sa DSWD na subuan sa natabo kay Shakira, kag gini siguro isa ka wake up call sa aton tanan nga si Shakira hindi na siya isa, basi nga madamo para sila diri sa Iloilo City especially, so it is a wake up call kung dani dugangan ta ni ang enforcement sa pag-regulate naton sa mga mga negosyo, kag kami diri gahulat lang sa request from the LGU kay ang function na devolve na ini sa LGU. So mga LGUs ang may lead parts ini. Kami kung mag-request sila sa any technical assistance o kung resource augmentation, handa gid ang DSWD nga magbulig. May pagkukulang ayhan ini ang sa end naman sa mga ginikanan nga amo ini ang nangin outcome sa ilang anak nga si Rakisha, attorney.
ati hindi makita ka judge sila dira no, pero ti daw kapamati ako to sa interview ninyo kagabi daw kita taman nga daw hindi man manami ang ginalinan nga pamilya no, lain-lain man ang partner sa mga ginikanan. So amo gina siguro ang konsekwensya sa hindi maayong family bala no. So halina sa gamay pala sa siguro may naging biktima na siya sa mga sirkumstansya sa iya pagdako. Such problem arise man, attorney, ang amo na gani pahayag mo man nga basi hindi lang ini siyang isa sa mga pamatanon nga gaamo man sini. So ano ini masami nga pwede mo obra ni Department of Social Welfare and Development Region 6 particularly para ma-reduce ang kaangay man nga incident, attorney? Parte naman sa amon diri sa DSWD siguro pag-uno naton ang aton nga activities sa mga ibang mga example for peace no, may mga family development sessions kita mayo guro ikot dalpon nga topic sa ila, tapos may makita nga mga youth and family focal persons no, so makigangot kita sa mga MSWDO kag CSWDOs para nga mapabaskog ang programa sa mga LGUs regarding sa family and youth. Si Attorney Carmelo Nochete, Director sa Department of Social Welfare and Development Region 6. So ang ini nga insidente Bombo Champ taken into consideration na ini kag ang local government unit sa Subong ang yara sa Subong ang nagaplastar sang nasambit man nga insidente Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Ria Orllante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Ria sa imo sining report sa aton sining pagpanumbalik ka Banwa. Mga pulis reports, duha ka tigulang na sideswipe sa Kintinsala sa Haro. Ginapalagyuan sang driver sang salakyan kag duha ka lalaking nagbunanay kag nagtiruay no sa Saraga, way kuno plano nga magpasaka sa nga kaso, pero ang pulis nagpangita sa pamagi agud nga patumangon ini sila nga duwa kay parang way na sang round 2 nga matabo kasunod man sining love triangle nga ginalantaw diri karon nga rason sa ila sini iya nga duha. Balik-balikan naton ang detalye sini sa aton para nga pagpangalagan pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Basta maukod ka nga naka-interest promo sang Bombo Radio, may chance ka gid nga magdaog. Ako si Vivian Ondoy sang Barangay Villa Carolina Village, Arevalo, Iloilo City. Maswerte nga nagdaog sa second weekly draw sang August 5, 2023 bilang third prize sa swerte sa palengke 2023 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ari, isipon ko ang akon na dagaan. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos. Efficient oil ang gingamit ko nga proof of purchase. May ibaka na ako sang akon bulong kag dugang pagid nga proof of purchase. Damo gid nga salamat sa Bombo Radio Philippines kag sa mga product sponsors. Basta Radio, Bombo, Star FM is all for you. Sa kasakuon sa mga ginikanan Subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas
agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Balik sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, makaluluoy man ining biktima sang hit and run. Kay pinalagyuan sila karon sang nakabunggo sa ila sining driver. Si Bombo Ana handa sa mayara sang follow-up report sa sining hitabo. Bombo Hana sa report, please come in. Bombo Champ nagapanawagan ang duha ka tigulang nga na-sideswipe kaina sa dalanon as ang Quintin Salas, Haro, Iloilo City sa driver sang salakyan nga nakabunggo sa ila. Sa interview sang Bombo Radio kay Araceli Pellegrino sa 56 anyos, ang kas sang iyabana nga si Rodino Pellegrino, 54 anyos, nagamaneho sang motorsiklo nga ila ginasakyan, iya pahayag nga naghalin sila sa banwa sang Santa Barbara kaga padulong na kontani sa distrito sang Haro agod magbayad sang ila nga hulugan nga motorsiklo. Sang nag-overtake
kag na sideswipe sang wala makilalaan nga driver sang auto rason nga natumba sila sa ila nga motor. Suno sa iya mahinay ang pagdala sa motorsiklo sang iya bana kag sasakto man sila nga dalan. Apang nagdikit gid ang salakyan sa ila rason nga natumba kag nawasak ang ilang signal light sa unahan sang motor kag nautod ang handbrake sini. Dugang paniya panaugan kag gintulok gid lamang sila sa nakabunggo sa ila kag naghambal nga sila pa kuno ang nangagaw sa linya apang sa matud-tuod siya ang nagdasok sa among linya sang karsada kag gilayon man ini nagsakay liwat sa iya salakyan nga daw wala lang sang may natabo. Nakaagom sang gasgas sa tiil si Nanay Araceli kag gasgas kag palamanog naman sa kilid ang naagom ni Tatay Arodino. Yari bala kaya pamatian naton ang pahayag ni Nanay Araceli. Nagano kami kay nagasunod man kami padto dito sa may ano. Tapos gulpi lang siya nagsukan sa amon. Dikit bala. Ikaroon ba ay nakaano niyo hinay ang dalagan pero wala pa gulpi lang siya nagsuot mo. Din ka mo pahalin nga lalanay kag Santa Barbara kami halin. Mabayad kami sa tricycle. Dira lang sa may panang. Sa LTO daw. na hinay madalagan yung katama sang Dira na hinay tanamon dalagan kay nagano man kami may mga gasong nasundan kabay. Pwede politiko? Buhay Dito amon panaw dira kami nga Ano overtake sa? Siya kita nagkuanda yun sa overtake sa amon niya. So, anong pag-overtake ito pa mo? O di kay nagdikit na sa nakpan puro tong iyang sakyanan. Anong sakyan to? Auto. siya sa may tuon niyo ma'am no tapos kamo sa wala. Oo. Hindi sa wala siya. Sa wala siya. Sa wala siya nagkuhan sa amon mo nagsuot mo. Ay ginakantuan niya kami. Kantuan niya kami di kag magkuhan nagsiling siya nga nangagaw kami ka lane. Kung wala kami nangagaw ka lane, sir, kay diretso amon dala, una kami sa imo mo. Buhay ko no, ano ka muna, ay man ka mo ka na, mo lang naagaw. Bombohan. Taga ato na nabatian si Araceli Pellegrino Bombochang. Tinatumod, may nakakita, nakilalaan adtong auto nga nag-sideswipe sining mag-asawa? Sa amon kagina nga pag tatimingan man mo kan abutan sa nga patrol ang paggasakay bala sa nga nakabunggo sa ila din napicturan ang template ni kag ang salakyan kag gin forward ang gilayon na sa aton nga investigador sa kapulisan para makablatter sa nagapanawagan nga si Araceli Pellegrino Bombochang. Nakuhaan nila plate number? Oo, Bombochang. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat na Bombohana sa imo sining follow-up report. Bati kung sino man to, ang driver sang auto kuno nga nag-sideswipe o nagsagaid sa mag-asawa nga tigulang niyo. Alungayaman to pangitaaman ning duha ka tigulang ni kag bisan pangamusta lang kon anong inabatsyag nyo na hintay do ay gid kuno sa baylo sila pang inakigan pero nakuha man kunong detalye sining salakyan kag laban-laban ma-appear gini sa records ang imo sini iyang salakyan dito sa Myland Transportation Office bangod nga nakuha ang imo sini nga plate number. Ingagawon ko another police report sa tinguan kuno sa Saraga PNP nga magatubangay ining live-in partner kag angkas partner sa isa ka babaye nga nagbunanay kag nagtiruay sa may Banwa sang Saraga. Bombo Jomar sa report please come in. Oras naton 56 minutos nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kumadumduman sa mga kabumbo naton ining hitabo gabi. Nataimingan karon sang live-in partner sang babaye nga nagapagwa. Ang iya sining live-in partner
angkas sa motor sang karelasyon sa iyang live-in partner. Why gid na magadamo pa nga istorya, hinandos yan yon, igo. Ang angkas partner sang live-in partner may pusil gali. Why siya binalikan ka ginlutang makatlo ka beses? Pero yara na ini sila sa establing sitwasyon, pero why na sang plano nga magpinasakay pa sang kaso? Ti kabalo naman kamo banwa basta mo sining dalagan sang istorya, why na ta pinasakay sang kaso No? Bantayanay na lang ta, simpo lang niyang magkasugid kung anong sunod sining nga matabo kung mag-cross naman ang aton sining landas. Titingwaan ko sa Saraga PNP nga patubangon ining duwa para nga why na sa may matabo pa nga round 2. Bombo Jomar, sa report please kami. Plano nga magpasaka diri kaso ang duha diri ka persona nga involved sa shooting incident kag stabbing asa may banwa sang Saraga tungod gid lamang diri sa isa ka babayi Bombo Champ, no? Madumduman nga ang involved diri sa stabbing o kunang ining nabun-an si Mark Anthony Sicherita, 27 anyos, security guard kag residente sang Barangay Merced, Banati, Iloilo. Samtang ang ining natiruhan amo naman si Paquito Besa, 27 anyos, residente sang Nasapahan, Banwa sang Lemery, Iloilo. Kag ang ila sini nga ginaawayan amo ni si alias Inday, 23 anyos, sang Banwa karon sang Lemery, Iloilo. Based sa latest kapag pakigangot naton sa kay Police Captain Rapi Sinyares, ang hepe diri no sang Saraga Municipal Police Station, ginpahayag diring plano nila pautubangon ang ining duha para maka-execute na sang affidavit of non-interest. Kay based sa pag-usisa sang investigador, way na sang interest kung magpasaka pasang kaso ang magtimbang bahin. Suno kay si Jerez, ti ang katuyuan sini para ti istoryahan na ini sila nga duha para mabalaan kag ti mahagan-hagan man kung may aragid man bala pa nga nabilin no nga kaakig sa tagsa kag isa no sa ila sini diri karon nga individual Bombo Champ. Based man to sa pag sisa diri sa otoridad matapos ang tingin pang dala to sa ospital, ginbisitahan man sining babaye ang ining duha, no? Una to si Besa, tapos ulihin ni amo ning si Anthony Sicherita nga ginbisitahan man sa may ospital diri karon Bombo Champ. Kag ti abot gani no matandaan nga ang investigation nagagawa diri nga ti nag-away ining duha tungod gid lamang diri sa isa ka babaye. Kay ang information diri nga ining 23 anyos ka babaye may anak no sa kay Besa kag ining isa diri nga si Sarita nga gidapahayag may relasyon man ini sila diri karon Bombo Champ. Tor ginbisita gid ang duha Joms Yes. Pero una to si Besa ang nagbuno bla. Ti siyempre live-in partner ito may bata to sa mo unahon niya lang gini. May bata sila to pito ng tuig to. Ay. Tapos amo ning si Charita ang ulihi pero based sa information nga mas ginapinan niya pagig kuno ang isa ni. Sino ang ginapinan niya? Ang security guard si Charita. Nga kuno kay ang information kati amo na nga do amo ni siyang kaupod siya pinaka-latest mo ang gopdanay kuno sila nga duwa. Bulagay na ni sila ni Bisao. Why man kani sang do formal gid abing nag-istoryahanay sila o nagbulaganay sila. Amo na gani ang gibisita yato sa ospital. Ti amo na ang problema Bombo Jomar. Amo na ang problema sang wala klaro. No? Kung mabulag na, kay hindi mga mukasado, ti prangka kay nga hindi na ko mag-upod si mo, bulagay na ta. Ti galing kiti may bata, sila kaluluoy yung bata, magamos ni? Yes. Ti amo na gani, nung... Ti tanigin tago-tago, ba, ginatuluan ka pa. Pero tanigin tago-tago, ila kayo hayagan, manabi ila bumudjumar Oo. Ti amo na gani, ang balto ka pulis, although nga hindi na magpasaka, kaso hindi man buot silikon, nga tiway na ni. Why na sang kalain kabuot, no? Amo na gani ambal ni Captain Sinteres nga aluyagin niya nga pautubangon ining duha para ti makaperma diri karon kag maistoryahan kung bala may bilin pa nga hibubunot diri karon Bombo Champ.
Ti, bisan ako makasabat ako sini. Oh. Bisan sino man guro makasabat sini, nabunaan ka na, hindi ka pa magtanom sang dumot sa nagbuno si mo, nga nabuhi ka, natiruhan ka na katatlo ka bisis, hindi ka magtanom sang dumot sa nagtiro si mo. Mura bla? Sus Maria Kagusa. May pabati tabihan si pupulis ang Saraga, Joms? Captain Senyeres sa interview sa Bombo Radio. Natapos na tong ilang reglementary period and then sang kahapon, sang morning, no. So negative naman kita sir no sang private complainant, hindi man mag-file kaso ang both parties sir. So muna lang na sir, iulaton na lang naton di sila kung ano sila sang ila epidebit, nga hindi na sila mag-charge kag mag-counter charge ang kada isa sila sir. Sila subong sa hospital sir. Duwa sila get hospital. O, na-hospital sila nga duwa. Pero kagapon, I don't know lang, sir, kung nakagwa na to si Chichirita, kaya do okay naman to siya. Pero si Bisa, do ara pa man sa pututan, kaya hindi naman to sa mag-undergo sang surgery ko, no? Joms? Ang bahayag ni Captain Senyeres Bumuchap. Oh, ti anong leksyon dre nga makuha sa mga kabumbo naton? Amo to ang na-mention to sang otoridad nga dapat klaro bala kag at the same time atagon dira sang babae kidman kun din kidman na silang duha. Dagoy. Torn between two lovers. Amo na kun hindi man lang sila na si Iban gino katabo man na. Ang Iban nga katabo man pero ti amo na bla malikawan kita ni mga kasubong sini basta gani may nagapanag-iya na Jom sini na pag-interese. Tiway man? Hindi ba niya ikaw ng balan ko ginadress ko niya sa mga kabumbo na to nga nagapamadi basta may nagapanag-iya na hindi na pag-interese. Amo gani. Tiya mo man kay ang pinakamanubo nga matabo sa imo mirise. Kaya amo man ang bako si Bobo Butsampa arte sa Tinga ako gidyang ginambalan mo, ako niya mga kabumbo ta ginahambalan ko. Ikaw ya ako gidyang hambalan mo. Anong but mo silingon mo Jomar man? Ate para mabatian ba nila nga nagambal mako. Hindi dapat ikaw yung may kaugalingon ka na iya nga mga words of wisdom man ngimo ya ginasulit-sulit. Kung ikaw abi anong sarang nimo nga mapabalon nga mensahe sa mga kabumbuta sa mga kasubong sa nga sitwasyon? Amo man na tani ang bako kinagaring unahan mo lako. Okay. Why kita tanda na gisumong batano ni Bumbo Jumaro? Basta mga duga nga ngay tabi. Basta mga moamo sino duga ngay ta no? Ayos man. Mayo ikaw gid na. Tiya mo na at least to na Pilang edad gani isang Inday? Pila edad ni Inday? 23, cashier. 23, cashier. Wow. Ano pa ang kita man to, slim pa man ang lawas ya Joms kag ano pa no? Mo maniguro na ka-interes ang security guard Amo gadi ay ang address nila kay duwa ni Tagalimere mo ining si Bisa kag si alias Inday. Isa niya taga Banate. Isa las Banwa ti siyempre kung lapit da undi ti siyempre dumas kung panggit ni Banate layo-layo pa. Dire karon Bubutsamp. Tiya mo na atis namin ni kumatubangay sila kay wetang balon basta magkita ay sila sulihib la. Lain gin man kung lapitanay Joms no? Kagadlaw-adlaw ka buga kitanay? Ti bisan din ma kun papilion ka mas pilion mo ya lapit. Imo na yang ginambal. Ti amo nang kakatabo subong. Ikaw na yan nagambal. Ikaw aw? Di ko na kuya kung parehos na. My heart beats in Iloilo City. Tindri lang niya ma-beat ya Bumbo Jumaro ay na sang iban pa nga kantuan. Gani man. Ti mo ya, blabo nga tagahaniway ka sa lapit kay mo ya mas pilion mong lapit. Okay na Joms tiya mo na. At least do na matamat naman ni Bubutsamp kag may mga urukan to sa inyo balay? May ato, balde. Tiway ka na nga kabuka na, preparay lang.
Adi man buka namin kay pag-on mo. Sige, Jobs. Sige, again. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Wow. Oh, kung si Bombo Jomar pa ko yung mas lapit niya Bombo Chris yung pilion niya mo. Oh. Dipindi si Wajaw sa. Basta muna mga kasubong sining nga sitwasyon bauti nung kagi kamo nga mag ulo intra sa mga kumbaga pa mga complicated nga sahi sa nga relasyon o kay kung balatian na ti damo gakapatay sa komplikasyon mo hindi bla ti may lang ning ilan ni kay ginatagan pa sa tsansa nga mabuhi pero ang importante sila diri nga why na iya sang round 2 sa tunga ni Chichirita kag ni Bisa kag desisyon ninyo na nasa gusto 7 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2 standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isbombot siya mablanco over gabilin sa imo sa manay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 6 to 12, 2023. Sa ining nga weekend, si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang nagapang-agda sa inyo nga magpanyapon sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo naga-enjoy sa inyo pagkaon, ila kamo pagalingawon sa ila great selection of songs sa Concert at the Plaza nga magasugod alas 6 ang gabi sa Agosto 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag iban pa ang igaparafon sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 13, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Magkabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang Mayong hapon gid sa internet mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa ating midweek presentation sa Siniyang Palatuntunan. Kahapon lamang program, Beautiful Wednesday. It's the 9th of August. This is Tita Regine. Welcoming you sa sining hapon. And salamat gid sa mga nag-upo dira sa aton, sa mga naka-tune in, sa mga nag-watch, sa aton nga mga friends abroad. Thank you so much. And sa aton nga mga newfound friends, sa mga bago lang gid nga naka-try nga mag-listen sa sining program. I just hope nga maging interesado man kamo soon nga mag-join sa inyong mga istorya diri, mag-share sa inyong mga kasaysayan sa kabuhi. Gani sa inyo tanan-tanan, this is your chance para nga makakontribute sa sining palatuntunan by simply sharing with us your beautiful experiences, ang mamatahong ninyo nga mga istorya sa kabuhi. Like us in today, what happened? What's up? May good news? May sad news? May happy news? Anything aluyag ninyo nga i-share, pwede gini na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nira nga mga suki, salamat gid for being there again. So ari na ang aton nga ambahanon sa inyo sa sining nga hapon from Jose LG Fuentes. Panumpa, welcome sa KLP. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abo kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nagambak-ambak kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy o pasali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahampuran, sa kasakit o kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, magkay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kiring gugmang way sama. Kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magkay kita usa na. Kay kita
Manumpa, that's Jose LG Fuentes. If you can remember, iya man na ang LDR. So, sounds familiar, no? Good afternoon sa liwat. 20 minutos na makalipas ang 2:00 and I am ready to give you our first story sa sining hapon nagikan sa aton nga agot. Bala nyo na, no? From Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat. Mga personal sa Bomboradyo, mga maukod o mahiugon nga mga listeners, kag sa imo, mahal na Tita Regine and family. Well, subong may family na. Ako, tita, maukod man nga listener mo, kay permi ko ginatanaw ang relo, kung dali na lang ang programa mo. Abi mo, tita, sang una, naganap ako kung hapon. Pero subong, wala na, kay ginabantayan ko ang time sang programa mo. Wow, Lola Amparing, nap-nap man pag may time. My dearest Tita Regine. Ang luyag ko i-share sa imo karon nga hapon, parte sa akon lang madumduman. Nga mga behaviors or different behaviors sang dati kong mga pupils. Tita, hindi lang ako sure kung nasugid ko na sa imo ang iban, pero tita, kung sakali nga nasugid ko na, ti imo lang i-omit sa pagbasa. Kay base masiling ang iban nga mga listeners nga uli anon na tayo. Alam mo naman na madali na lang ako mag 95 years old. So tita, to begin with, ang pupil ko nga ini, top-notcher sa board exam, sadto. Abi mo tita, ang talent or intelligence niya, katamtaman lang. Ugaling, bibo, bisan baog patad siya. Pala-recite, bisan sala man ang sabat niya. Kada question ko, bayaw dayon sa iya kamot. Always smiling nga ginasingganan ko nga medyo tama man ang sagot sa tanong. Minsan mali, pero ginasingganan ko lang nga mas mabuti kung ito ang sagot mo. Tita, ngiti lang na siya ng ngiti. Tungod sa kapisan, mabuot kag palatuon, may balos man. Kay nag-top notcher sa board exam sadto. Of course, tita, happy na happy man ako sa pagkahibalo ko nga bisan average lang ang talent niya, daog niya pa ang iya mga classmates nga naging honor pupil sadto sa pag-graduate nila sa grade 6, tita. Single pa siya, kaya daw medyo, well, mahinhin man maghulag. Tita Regine, ang isa ka pupil sadto nga naging valedictorian namon. Isa man ka Filipino declaimer ko, kagkaron bantog nga doktor, surgeon, gwapo, mabuot, kag respectful. Nakapangasawa siya asang isa man ka espesyalista nga doktor sa mga kabataan. Gwapa man, mabuot, kag may kaya man ang family. Permigani nagabisita sa bayaw ko nga sister ni lola niya. Kanami ilang tita nga inspire maay or inspired nga maayo ang ila pangabuhi, nga bantog sila nga mga doctors, pero wala sang bugal, pati ang ila parents, kay tiko teacher ko man sang una. Ang utod niya nga babae, daw manager sa bangko sa Manila, kag naging eskwela ko man sang una sa grade 6 section 1. Ang iya bayaw gani, naging reporter man sa Bomboradyo sang una, upod ni Dennis Octaviano. Sino kaya? Tita Regine, happy na happy man ako subong. Yang dating mga eskwela ko sadto, madamo ang naging successful. Tita, subong gani, mga pila ka members ng sangguniang bayan namon, vice mayor, kag mayor, naging eskwela ko man sa grade 6 section 1. Tita, amo na gani, kung maukod ka magtuon, mayroon o wala, basta nagasikap ka lang, bandang huli, makamit mo ang kaunlaran at kasiyahan.
Kung minsan maririnig ko man ang mga pangalan na binabanggit sa Bombo Radyo, ay siling ko sa ila diri, nga naging pupil ko na ang ginalawag. Siyempre tita, kung akon mabatian, happy na happy ang aking kalooban. Dira sa Hall of Justice, may mga pupils man ako dira. Ang hindi ko gid malipatan, Tita Regine. Nga sang una, permi ko ginasiling sa mga pupils ko na mag-aral kayong mabuti para makakuha kayo ng kurso. Pagkatapos, magkakaroon kayo ng magandang bahay, kotse, at yaman. Tita Regina, dumduman ko sang before sang COVID-19. May pupil ako, isa gali ka doktor nga nag-drive sang iya nga kotse. Mayor sadto nga sige ang pahigad ko, sige man ang pahigad niya. Sang ulihi binuksan niya ang iya kotse kag magsiling nga ma'am, nadumduman ko ang siling mo sang una nga basi panulikaw namon ikaw kung may kotse kami. Nagihumay na lang kami dalawa. Abi mo tita, primero galit na galit ako, ngasling ko sa akin sarili, do si hambog kay nagasakay sa kotse. Tita, you could just imagine, for so many years have passed, nga naging pupil ko, pero hindi pa nila malipatan ang ginsiling ko sa ila sa una pa nga tiyempo. Hindi ko man malipatan, tita, nga isa ka bes, pagkado ko sa high school namon, bago pa lang ako mag-retire sadto, ang assistant principal nila, nagdali-dali kadto o nagsugata sa akon kag maghakos. Siling niya sa akon, ma'am, hindi ko gid malipatan sang una ang siling mo sa amon. Nga basi, kung sa high school na kami, hindi namon ikaw madumduman o mabugno. Tita, nagluha man sadto ang mga mata ko. Bilang tears of joy, tita, nga hindi nila malipatan ang mga ginasiling o mga advices ko sa ila. Anak ini siya sang amon principal sadto, kag co-teacher ko man ang mother. Ang isa ka pupil ko sadto, nga tama agad ka sa lawayon, abadon, wala nagpamati, kay permi lang leave the room. Siguro mga 3 or 4 times nagalabas sa klase. Anak man ka co-teacher ko sang una. Tita, pag kita ay namon sang ulihi, siling niya sa akon, ma'am, subong, mabuot na gid ako, kay PMA graduate, kag official na. Siling ko, kundi happy na si ma'am mo ngayon. Tita Regine, ang masiling ko, nga bisan ano kasalawayon sang bata, sa dalayon lang nga pagtuon, pagsunod sa ilang mga parents, kag tudlo sang ilang mga teachers, nagaayuhan man sa ulihi. Kinahanglan gid ang proper guidance sang parents, kag ang second parents nga ila nga mga manunudlo. Tita, sang una, so nag-teach pa ako, bisan kapila ka beses nga sulit-sulit ko sang leksyon, basta hindi pa nahibalaan sang tanan, wala ako pagtak-i kakatudlo sa ila, hasta mahibaloan nila. Ang duha gani ka pupils ko sang una, one girl, ang isa boy, permilang 0 ang score. Bulos-bulos ang sila kuha sang 0. Siling ko lang sa ila nga, tuto, inday, abi nga, balingon man. Permilang itlog ang ginahatag ninyo kay ma'am ninyo. Sawang-sawa na si ma'am ninyo sa itlog. Palitan man ninyo para hindi nakakasawa. Tawanan lang silang lahat. Kita abi mo, subong, ang boy, ato na sa abroad. Ang girl, may kotse at magandang bahay. Amo na gani, tita, kung matutom lang ang mga bata sa ilang schooling, balang araw, makakamit nila ang kaunlaran at magkakaroon ng mabuting pamumuhay. May isa pa ako ka-pupil sang una, nga tama, gid ka intelligent, permi perfect ang test niya. Kung may school visitor, siya gani nagakuha sang klasiko. Nag-abogado, kag CPA ang kurso. Despite nga pigado man sila.
Tita, medyo malaba ng kasaysayan ko, so I have to close now with my love, regards, kisses, and prayers. Sa sunod naman ang iba nga i-relate ko sa imo. Thank you very much for reading, and to all listeners, God bless. Lola Amparing. And P.S. Tita Regine, palihog man, kindly extend my sincerest thanks, taos pusong pasasalamat sa mga sumusunod, mga dating pupils ko noong 1978 sa Santa Barbara. Ang isa manager na sa isa ka Rural Bank, si Veronica Sonza. Tapos si Dr. Josephine Sonteliano. Tapos si John Farol. Tita, pakisabi na lang na ibang kasamahan, nakalimutan ko ang kanilang pangalan. Paumanhin lang. Pakisabi na maraming salamat sa birthday gift na wristwatch. Abaw. Napakaganda kamo at salamat rin sa pagdalo nila sa aking 94th na kaarawan noong April 11, 2023. Si Ma'am Yuni, Ma'am Amparo Somo Topino. Salamat po, Tita Regine. Again, Lola Amparing. Well, mga kabombo, we cannot deny it, no? We have teachers, ang kita elementary pupils, and even sa high school, may ara kita mga favorite teachers. May ara kita mga teachers nga hindi gid naton makalimtan, and may ara nga mga teachers nga ang ila pinaka the best nga pag-inspire sa aton, their words of wisdom ang never gid naton nga makalimtan, that wherever we go and wherever kita dalon sa aton nga kapalaran, or kundiin man kita no ginpadpad sa aton nga kapalaran, kag kung ano man ang aton mga nangin attainment, ang aton mga nangin achievements, we can never forget ang ini nga mga favorite teachers naton nga amugid ang una nga naghatag sa aton sang inspirasyon. And I like that part nga gin-share mo sa amon, Lola Amparing, about your two pupils nga siling mo, atong isa boy at tapos yung isa girl nga bulos-bulos nang sila kuha sang 0 nga score. But we can sense nga ikaw is one teacher who is very patient. Habang mo gani, naway kay gapangakig, and you simply never stop from teaching them. Teaching and teaching and teaching until nga makuha nila ang ginatudlo mo sa ila. And for that, because mayara gid man yan, no, nga mga pupils, hindi taman na siya ma-deny. Ang iban sa aton, like kumbaga mga late bloomers. Kumbaga mga ulihi na yan nagtubo ang aton nga maturity, or ulihi na nga nagtubo ang aton nga interest sa kung ano man nga ginatudlo sa aton sa eskwelahan. Well, may ara, no, nga very, very interested gid katama nga mag-learn. May ara man niya, especially kung daw young pa ya ang edad, nga daw hindi pa sila ready nga mag-school, pero maybe ginpilit, napilitan, or maybe ang iba, no, wala pa na sa bungog nila ya ang mga pagtuon, ang mga tulunan, ang mamati sa mga lectures, sa mga lessons, kaya ang gusto nila ya mahampang pa na sila ya. Pero we should never categorize them, no, as mga very poor sa klase, or very delayed sa klase, or mga the least, no, nga mga estudyante kumbaga nga ti kinahanglan gid nga tutukan, kinahanglan gid ang pag suporta sa balay, no, ang kinahanglan inabla nga i-follow up gid sa maginikanan, or ikinahanglan nga tuturan gid. Hindi mo man mahambal nga amo sina, no, kay simply because may ara man nga mga pupils, mga kabataan nga sa amo na iya nga time sa ilang nga pag-eskwela, kag sa ilang nga edad, tula pag ng tubo, no, ang kalag nila nga magtuon, nga seryosohon ang pag-eskwela. Ang iba na iya gusto pa na iya magtulog, ang iba na iya gusto pa na iya maghampang. But once nga nagbukas ng ilang nga isip, makibot ka lang
nga grabe ang speed sa pag-learn. Ang iban naga top 1. So hindi gid naton no pag asi-asihon, hindi gid naton pag i-assume nga ang ini nga bata wala gid ni sang pakaduan sa ulihi. Ang ini nga bata ay very poor gid ini sa classroom. No, because ang aton nga pagbukas ng aton nga kaisipan is kumbaga kanya-kanya no nga timing naton, kanya-kanya nga pagbukas ng aton nga interest, kanya-kanya nga pagkahilig naton nga magseryoso na sa mga lessons, or especially kung ka-very interesting man ang pag-teach, the manner nga pag-teach sa aton nga teacher, or makita naton nga ti ang ini nga teacher bisan ano ka paugtas mo, bisan ano ka daw feeling mo daw wala kagid hindi mo gid mag-gets no ang ginatudlo sa ini nga teacher, pero sa gihapon very patient kag as in ginahambalan lang no nga ti sigiha lang, and next time no pwede man ma-start kita kung 0 sa buong buwas, pwede man 1 na, or next na buwas 2 na, or 3 na, nga nga score. Ang importante, nagapasaka kita. So we need no teachers like you, Lola Amparing, nga makahatagid inspirasyon sa aton nga mga estudyante, and no wonder, nga ti until now, kadamo gid sa mga nagadumdum sa imo, nga imo nga mga estudyante, because of the so many things nga na-impart mo sa ila. And I'm sure sa mga iban pa nga mga teachers dira sa Subong nga nagapamati diri sa aton, they too no could remember ang ilaman nga mga estudyante nga hindi man nila makalipatan how they started and how they made an impact sa sulod sang classroom, kag of course sa ilaman. Di kita kabalo no sometimes sa ilang mga sitwasyon sa kabuhi, we learn so much. Kag may mga times no nga once mahibaluan na naton nga kung ano gali ang laginhan nila, na ano gali ang problema sa ila, mas makilala naton sila kag mas mabuligan pa naton sila. Kag ngini nga mga estudyante, they have very very vivid memories. Hindi gina nila malikipatan, especially ang kindness nga aton nga gin-extend sa ila. And so that's why you are very much loved, Lola Amparing, up until now sa imong mga classes ang una. Kag I'm sure subong man sa iban dira nga mga teachers nga retired na, ang iban man retire na, saludo gid kami sa inyo. You have imparted so much sa amon tanan nga mga nangin estudyante ninyo. So thank you gid. 37 minutes after 2 o'clock sa ato nga pagpanumbalik ang luyag naman nga i-share diri sa ato ni Marisa sa syudad sang Iloilo. Salamat sa imo, Lola Amparing. Magabalikan kay LP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbas sulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise. Our next story is from Marisa, sa siyudad sang Iloilo. Dear Tita Regine, mayong hapon sa inyo tanan. Tawagan ako kay Marisa sa siyudad sang Iloilo. May 4 ako kakabataan, 2 sa elementary, 2 man sa high school. Napatay ang akon nga bana, 13 ang edad sang akon nga subang, babayi ini siya. Pagkalubong sang akon bana, ginayo sang akon utod nga babayi, nga didto na lang sila sa Palawan, ang akon nga subang, kay sila na lang ang mapaeskwela. So didto na lang sa ila sa Palawan. Okay. Maesta ang akon utod, kagang iya bana, isa ka tricycle driver. May 2 sila ka bata, mga magagmay pa. Nagpasugot ako, apesar nga nagahambal ang akong nga bata, nga hindi niya luyag. Apang, ginuluuluhan ko siya nga magupod lang para makaeskwela siya. Kag kung makatsyempo ako, mamasyaran ko lang to siya. Wala siya sang mahimo, tita. Bangod luyag niya man nga makapadayon sa iya nga pag-eskwela. Naglakat ang akong bata,
Gindulong ko siya sa pier, kay dito na lang siya tabuon sang akon nga utod sa Palawan. Naglakat siya, pero nagahuot ang akon nga dughan. Kung isipon gid, tama pa sa iya kabata para mahamulag sa akon. Kung pwede pa lang, nga diri lang siya sa akon, kag hindi na lang kami maghilayuay. Before siya nga magsaka sa barko, ginbalikid ako sa akon nga bata kag maghambal. Nay, hindi gid pwede nga diri na lang ako haw. Kung ako lang, hindi gid ako luyag nga maglayuay kita. Pero ginabalan ko siya. Nasiling ko, sige lang ka. Agwantahon ta lang anay ang paglayuay. Kung didto ka, makaeskwela ikaw. Basta, magpakabuot ka gid didto. Ha? Kuhaon ko lang ikaw didto kung okay na kami diri. Kag makakita ako sa maayo-ayo nga obra. Tita Regine, ang akong galibana bago siya napatay, remedyo general man lang ang iya nga obra. Samtang ako, nagaluto-luto lang sang sudan sa gwa sang balay, kung kisa ginalibod ko manini. Sa napatay ang akong nga bana, nagdoble kayod ako para may ibuhi sa 3 ko ka mga bata. Nagapang manicure ako, nagalabada, nagaprocess sa mga papeles sa mga tao nga wala na tiyempo nga magprokurar sini. Ginasuhulan lang nila ako. Sa masami, wala ako sa balay. Ginabilin ko lang ang mga bata sa akon kasilingan, nga tanaw-tanawon lang sila. Ang akon gamay nga 2 ka tuig ang ginabitbit ko, diin man ako magkadto. Sa halos adlaw-adlaw nga tanan, grabe ang pangabudlay ko. Kag sa pagtupa sang akon likod sa katre kon gabi, tulog gidayon ako, bangod sang kakapoy. Sa akon nga pagpangabudlay, nabuhi ko man ang akon kabataan, kag madasig lang nga nagligad ang mga binulan. Nakaeskwela ang akon nga subang dito sa akon utod. Sa ulihi, ginkontak ko ang akon nga utod, kag ginkumusta ang akon anak. Okay man kuno ang akon anak. Ginhambalan ko na lang siya, nga siya na bahala sa akon bata. Naghambal man siya nga matawag lang siya galing. After 3 days, nagtawag ako liwat. Ginhungod ko nga Domingo nga magtawag, bangod wala klase, kag para may istorya ko ang akon bata. Siyempre, ang akon utod ang una nga nagsabat, bangod iya cellphone. Ginkumusta ko ang akon bata, hambal niya okay man kuno. Sangging pamangkot ko kung kumusta ang iya pag-eskwela. Naghambal siya nga okay man, nagatuon man kuno ini sa maayo. Nag-istorya ako kung pwede ko maistorya ang akon bata. Ginhatag man niya ang cellphone kay Nene, ang akon anak. Nakaistoryahanay kami ni Nene, kagin kumusta ko siya. Maayo man kuno ang iya kahimtangan dito, kag nag-eskwela man siya sa maayo. Do nahimos man ang akon nga buot, kag sa liwat, ginbilinan ko siya nga magpakabuot gid, kag hindi magpasaway kay tita niya. Madasig lang naglipas sa mga inadlaw. Nagsira na ang klase. Sa nakatawag ako didto, naghambal ang akong bata kung pwede siya nga makabakasyon sa amon, pero sa ginistorya ko ang akong utod, nag-ayo siya nga hindi lang anay magbakasyon diri sa amon si Nene. Bangod may seminar siya, kag wala siya bilinan sa iya kabataan. Nasubuan man si Nene, pero nagpasugot na lang siya. Amo man ako, kinaintindihan man namon ang sitwasyon sang iya nga tiya. Ang natabo, nga managduhagid katuig, nga wala kami nakakita ay ni Nene. Kag sa cellphone na lang kami nagatoganay, nagateksanay, kag kumustahanay. Every time nga ginaistorya, kag ginakumusta ko siya, okay man kuno, kag naka-adjust naman siya dito. Grade 9 na si Nene sa natigayon nga nakabakasyon siya diri sa amon. Do hindi ko na siya makilala, dalaga na siya. Isa ka matahom nga dalagita. Kag nakibot ako, nga daw gulpi lang, naghamtong na ang porma sang iya lawas. Daw dalaga na gid. Sang ari diri siya, ginsulit ginamon nga magkaupod kami tanan. Bisan paano, nagabanding kami, nagalagaw, nagasimba. Kung gabi nga magistoryahanay kami, ginapamangkot ko siya nga kung bala nabudlayan siya dito, kag kumusta man si tita kag si tito niya. Ginhambal niya nga sang una nabudlayan siya, apang naka-adjust naman siya sang ulihi.
Si tita niya kuno, daw pareho man sa akon gani, nga daw mother naman ang pagkabig niya diri. Si tito niya nga bana sa akon nga utod, wala man kuno problema, kay mahipos man lang, kag mabuot man ini. Ang mga bata sa iya tiya, daw mga manghod niya naman lang kuno. Gani, daw hindi naman siya hidlawon sang iya mga manghod diri. Pero gindugang niya, nga syempre, lain gidya ang iya mga manghod. Bisan mga makulit, pero nagapinalanggaanay sila. Ang iya mga manghod, sang pagbakasyon niya diri, do na maguhan man sang una sa iya. Apang sang uli, do automatic man lang nga nagbalik ang ila closeness kag kakulitan. Sa halos duha ka semana nga tiner diri sang akon subang, ginsulit gid namo ng mga tinion. Sa adlaw nga mabalik na siya sa Palawan, daw hindi sila magbuanay sang iya nga mga utod. Ako bilang Iloy, kung pwede pa lang, hawidan ko na lang siya. Apang, nagapasaan gid ang akon utod nga dapat pabalikon gid didto si Nene. Sang dito na siya balik sa Palawan, padayon siya sa iya pag-eskwela. Kag kami diri, padayon man ang amon nga pagpangabuhi. Masami ang amon pagteksanay, kag tawganay. Sa ulihi, nakamuno sa akon ang akon nga manghod. Nga daw, may notisyahan sa kuno, nga daw hindi amo sa akon bata nga si Nene. Naganubyo-nubyo na kuno ini, kag nadula na ang focus sini sa iya nga pag-eskwela. Ang hindi manami, bangod ang lalaki kuno, tambay man lang, kag wala man sang obra. Mas magulang kuno ini sa iya, kag nakaagi na nga may live-in partner, pero bulagay na sila sang babae. Naalarma gid ako sa ginsugid sang ako nga manghod, gani gilayon ko ang ginusisa si Nene na tuhoy sa sini nga bagay. Gipamangkot ko siya kung bala matuod ang ginsugid sa akon sang iya tiya. Ang iya sabat, wala man kuno malain kung magnobyo siya, kay dalaga man siya, kag hindi pa man kuno siya magpamana. Kinabalan ko siya, nasiling ko basi kung madisgrasya siya sa lalaki nga ina, kag hinulsulan na ini sang dako sa ulihi. Dapat siling ko, maghalong gid siya, kag hindi niya pagatagan sa sakit sang ulo ang iya nga tiya. Siling ko, basi mas maayo kung bayaan niya na lang ang lalaki nga ina. Pero nagambal siya, nga wala man sila kuno sang malain nga ginahimo. Pero nagambal ako sa iya, nga basi madala ikaw sang lalaki nga ina, kag hindi ka makatapos sang imo pag-eskwela. Tani panumdumon mo man ako, kag ang imo mga manghod. Hindi gid ako luyag nga mapahamak ikaw. Naghuo man siya, Tita Regine, apang sa akon pag-istorya sa akon utod sa madason nga mga inadlaw. Nagahambal siya, nga nakulbaan na siya kuno sa ginapanghimo ni Nene. Kag kung mag-amo man lang ina kuno, mas maayo pa nga papaulion niya na lang ini. Kay basi kung madisgrasya pa ini sa lalaki. Permi lang kuno ini gabi kung magpauli, kag permi kuno sila naga-date sang lalaki. Kung sawayon kuno niya, nagapawala lang. Kag isa kuno ka bes, jutayan niya na lang matampaan. Bangod hindi manami ang nanginsabat sini sa iya. Ginistorya ko man ang ako nga bata na tuhoy diri. Kag bisan ako, naghambal, nga mas maayo pa nga magpauli na lang ini diri sa amon sang sa ano pa ang madangtan sini didto sa Palawan. Apang nakibot ako, Tita Regine, nga nagambal si Nene nga hindi siya mabuhi kung wala ang iya nobyo. Kinlagayan ko siya nga dapat pag-eskwela anay ang iya himuon nga prioridad kay para ini sa iya nga buwas damlag. Ano nga puturo siling ko ang makuha niya sa lalaki nga tambay lang kag wala man sa trabaho. Hambal ko, basi pabusongon ka lang niya sina kag bayaan. Apang naghambal siya, nga hindi ina matabo, kag hindi ina mahimo sa iya nobyo. Amo to kung naghambal ako, nga pauli na lang gid siya diri sa amon, kay idi manami ang akon pananggupnop sa posible nga dangtan niya. Apang naghambal siya, nga kung magpauli siya, nga 3 na lang kabulan kag magasira na ang klase, tapuson niya na lang kuno ang klase.
kagamo ang pagpauli diri sa amon. Wala ako sa mahimo, kunti pasugtan siya. Kay siling ko, kanugon gid man kung hindi niya matapos ang iya nga year level kag magpauli siya diri sa amon. Apang ginakulbaan ako nga samtang nagadugay ang iya nga pagtener didto, basi kung mas magadalong pagid ang ila relasyon sa lalaki. Nangin masami ang akon pagtawag sa akon utod sa pag-check sa iya, apang indi gid manami ang iya ginapang report sa akon. Tubtob nga isa ka bulan bago magsira ang klase, kinsugid sa akon sang akon utod nga naglayas kuno si Neni kag nag-upod sa lalaki. Daw maano ako, kagilayon ako nga nagpadulong sa Palawan, bisan nga alang-alang pa ang akon nga sitwasyon. Pero ginaisip ko nga importante ang akon bata sang sa akon mga ulubrahon kag sa kwarta. Abi mo, Tita Regine, nangutang pa ako sang akon inugplite para makalabot lang dito. Sa pag-abot ko dito, nagahilibion ako nga nagaistorya sa akon utod, kag iya ginhambal nga posible nagabusong na si Nene. Amo na nga nag-upod na lang ini sa lalaki. Nagpakitluoy ako sa iya nga updan ako para pangitaon si Nene. Hindi kita ko magpasugot nga hindi ko siya mabitbit pa uli, Tita Regine. Wala gid kami nagsala. Didto sa paryente sang lalaki sila nagtiner, kag sa malain nga palad nagabusong na gid man ini. Ang hambal ko kay Nene, nga bisan nagabusong siya, okay lang. Basta maupod lang siya sa akon, kay mapuli na lang kami diri sa Iloilo. Apang sa malain nga palad, hindi gid magupod sa akon si Nene. Hindi man siya kuno pagpabayan sang iyang nobyo, kag mangita man kuno ini sang obra. Ginistorya ko ang lalaki, kag naghambal ini, nga maupod na lang kuno sila ni Nene, kay nagabusong na ini. Daw maano gid ako, Tita Regine. Naghambal pa ako nga pwede ko siya iakusar, bangod menor de edad pa ang akon bata, kag ginpiteran niya ini. Apang si Nene, nagawawaw, nga pabayaan na lang kuno siya, kay palangga niya gid ang lalaki, kag isa pa, nagabusong na siya. Ginistorya ko sa matawhay si Nene, kung bala, amo gid na ang gusto niya. Basi isa pila ka adlaw, hinulsulan niya ang iya nangin desisyon. Apang nanindugan siya, nga bisan anuman kuno ang matabo, hindi siya luyag gabayaan ang lalaki. Nagpakitluoy pa ako sa iya, apang nagdesisyon gid siya nga maupod na siya sa lalaki. Wala na ako sang mahimo, ginambalan ko na lang si Nene nga kung pwede, tapuson niya na lang ang iya pag-eskwela, kay malapit naman lang nga magsira ang klase. Naghuuman siya kay naghambal nga patawaron lang kuno siya sa iya ginhimo, apang palangga niya gid ang lalaki. Huy ang ako na baga, Tita Regine, nga nagpauli. Ginhaboy gid ni Nene ang iya puturo sa lalaki nga ato sang basta-basta lang. Didto kag naghinulsol ako, tita, nga ginpasugtan ko pa nga magpalayo siya sa akon duyo. Lain gid man syempre kung natutukan ko siya, kag lain man ngang tiya niya lang ang nagabantay sa iya. Ang natabo, nagbata si Nene, kag wala gani magduha ka tuig ang ila pag-upod, nagdesisyon siya nga bayaan ang lalaki. Bangod irresponsable ini, kag wala man sang permanente nga obra. Nagpauli siya diri sa amon, bit-bit ang iya bata kag nagahinulsol nga nagapangayo sang patawad sa akon. Bisan basulon ko man siya, pero wala na ako sa mahimo. Ara ni ina, kag naluoy man ako sa akon apo, gani ginbaton ko man sila nga duha. Sa subong, wala gyapon makatapos ang ipag-eskwela si Nene, kag gusto na lang ini magbantay sang iya nga anak. Ari gihapon sila sa akon nga poder, kag wala ako sa mahimo, kundi sa pupuhon sila. Bangod wala naman sila sa makaduan pa. Mabatyagan ko, nga grabe man ang paghinulso sang akon anak, apang ara na ina. Pero para sa akon, hindi pa manulihi ang tanan. Pwede pa man siya nga makabawi sa ulihi. Hasta na lang diri ang akong pagsaysay sang naabtan sang akong bata. Sa mga iloy, kung posible man lang, dapat aragid sa inyo luyo ang inyo bata. Kag sa mga kabataan, bago kamo magpadali-dali sa inyo desisyon, isipa anay ninyo sa makapila ka beses.
Kung ginapa-eskwela ka mo, unaha ang inyo pag-eskwela, kaya mo ina ang inyo mangin arma sa ulihi, kung kamo ang mga buhi na. Madaming nga salamat, Tita Regine, ang matinahuron, Marisa, sang syudad, sang Iloilo. Marisa, everything that you said here is true. Kag ang imo mensahe para sa mga ginikanan, kag ang imo mensahe para sa mga kabataan, swak na swak gid ina, no? Bilang isa ka Iloy, hindi ginaton pwede nga mapabayaan ang aton nga mga kabataan. Hindi pwede, no? Nga hindi naton sila pagsapupuhon, knowing nga tiula naman sila sa iban nga kadtuan. Well, ang imo nga anak learned her lesson well. And I agree with you. Hindi pa man ulihi ang tanan. Bata pa man siya. Ewan sumudako-dako ang bata. Who knows? Mangita, gidi na siya sang paagi para nga makatigayon. Nga mapadayon niya ang iya nga pag-eskwela. And who knows? May mga blessings nga mag-aabot sa inyo para no nga makabuligay ka muliwat bilang mag-Iloy. Ang importante nga at the point nga kinahanglan ka sang imo anak, ara kagid nga wala ikaw nagpabaya sa iya. And I'm sure nga ang ini nga hitabo sa iya nagbilin gid sang dako nga rason, and she has enough motivation para nga magsikap siya kag paduyunon niya, no? Mangita siya paagi para mapadayon niya ang iya nga pag-eskwela because this time may ara naman, no? Nga salig sa iya, nga naga-rely sa iya. Kagamoy na ang iya nga anak. Thank you so much for this story, and thank you for the lessons nga imong gin-share diri sa amon. Mga kabombo, sa inyo naman yung mga istorya dira, pwede i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Isulat, ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang inyo nga mga istorya ang nagahatag sa amon energy every afternoon, vitamins, because of the inspirations, kag mga motivations nga inyo din gina-share sa amon. Gani, magpadala na sa inyo mga istorya, and we will have a beautiful afternoon together. Pamati sa mga istorya nga inyo gina-share diri sa aton. Balikay kita, boss. Madami higit salamat sa gihapon ninyo lagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.